Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pitsa 9 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Action Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayen, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, lalaki patay matapos maaksidente sa ginamaniho nga motorsiklo sa siyudad sang Talisay. Investigasyon sang Police Station 7 sa pagpatay sa commercial sex worker sa Barangay Alihis, Nagapadayon. Pagpasaka sang kaso batok sa kapitan sa Banago, ginakonsiderar ni Councilor Gonzales, Kapitan Mijares, handa mag-atubang. Gobernador Lacson ginpamunuan ang blessing sa bago nga St. Francis Xavier Cathedral sa Kabangkalan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagpositibo kuno sa monkeypox virus ang isa ka pasahero sang Philippine Airlines padulong sa Hong Kong sa tung Setyembre 5. Suno kay PAL spokesperson Cielo Villaluna, ang pasahero sakay sa PAL flight PR 300. Dugang pa, base sa International Health Protocol, nakikangot na sila sa mga health authorities sa Hong Kong kag ginapalambot man sa ila ang mga importanteng impormasyon. Ginapabalo naman nila ang mga pasayro sa nasambit nga flight nga i-monitor ang ila ikaayong lawas kag magpakonsulta sa doktor kung may sintoma na. Kag sa mga luyag makasigurado, mahimo sila magpadulong sa Center for Health Protection sang Hong Kong Department of Health. Sa karon, inina ang ikaapat nga kaso sang monkeypox sa Pilipinas. Halong kita, bawak sa kalain mang klase balatian nang bitog-bitog bala, gatubo ang gabulukol-bukol sa imulawas, amuning monkeypox. So, delikado, hindi kita magsalig. Amo nang ginasiling naton nga bantayan ang pamalatian labi na gid ang mga kagaw. Kada wala kita ginaluatan sang kagaw, wala pa magwa si COVID, may monkeypox na. Subong ang pamalatian galaptaman sa bilog nga kalibutan. Wala kita ginauntatan. Porte ang lambiyong sang kagaw kag pamalatian sa bilog nga kalibutan. So ang aton mahimo kay ara na siya, halong ang tanan nga proteksyon, ang tanan nga paandam, sundon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na, aberikta kita. Mga observation report sang aton patrol sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta? Biyernes subong, buwas, wala naman opisina. Aber, kamusta mga merkado, kamusta ang biyahe, kamusta ang palibot sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Observation report sang aton patrol, Biyernes si Action Eden, ti sigurado, tango ang aton engineer, si Action Eden Aboso, among nagaman sa patrol karon nga kagahon. Action Eden, good morning. Thank God it's Friday naman. Action Fred, dalion, birahon, tanis, do pares ang adlaw, wala na ginabutong lang. Kaya ang imo oras, do ginabutong man. Correct. pero subong nga adlaw, Action Fred, kanami isang aton sininga kalakitan kataga kauhay dili man palibot sa syudad sa Bacolod kadamo ina-look forward is Action Fred ang ipadigayunon ng groundbreaking sa Bacolod City General Hospital karon nga adlaw ti kadako niyang balita Action Fred kay matapos ang pila ka tuig kanami kami ara na sa Bacolod City General Hospital
hindi na mabudlayan ang aton sini nga mga kauturan diri sa Bacolod. Although it will take time nga mapatukod ining hospital, at least may ginaumpisahan na action, Fred. Kaga idalon talang gali no kay kagina mga una 56 sang kaagahon may balita, action, Fred, nga si British Queen Elizabeth bala II napatay na, action, Fred, sa iya sini nga balay dira sa may Balmoral Castle sa edad nga 96. Tama na sakto na 96 kaya mali, Ano pa action, nang Fred. edad man? Correct, kaya mali 30 na ng edad. Makbulo Yes. 26. Agin report ina sang Buckingham Palace. Yes, kung mag-ano ka, action, Fred, kung mag-abot ka kuno 40, swerte ka na gani, kay life begins at 40. Kung magsisinta ikaw, bonus na ang mga sunod nga mga tinuig, action, Fred, no? Di dapat halungan tagid ang aton sinika yung lawas, bisan mahal na sa mga panon, sige lang gyapon utan lang gyapon, kay kung magsigi ka naman ka karne, gakabuhi ka pero kadamo si mo sang nabatyagan, may gabukol sa tiil, may gabukol sa kamot, ti kabudlay padaan pa kupuson, may kilala ko daan sila kasi mana ginabok lang tiil niya. Mapiang ka man. Oo, sige lang gyapon bisan ang luya subong tag 50 na ang kilo, ang pidada subong tag isa kagatos na, ang Bombay tag 130. Sige lang, Action Fred, nang kumbaga tipid tips sa mga nanay na nga paigu-iguon na nga, hindi man kinanlan subong sang kuan nila, Action Fred. Kung matsaptoy ka, okay lang, hindi kompleto sa recados okay na nga, may repolyo, may kuan nga gamay, may atay abe, may baboy dira nga gamay, sayote, goods na, okay na. Sino nagambal, si mo kumpletoon, huwag na kung nagserve mo na si mo, sino yung pamilya. Importante, makakaon, Action Fred, 3 times a day, especially aton sini nga mga estudyante, kagang aton sini nga mga iban pa nga maka-action nga kakadto sa opisina. Importante, Action Fred, ang mga estudyante, kaya tiaraan sila dan face-to-face classes, do medyo weak yan, ang mga immune system sa mga kabataan, makabulig pa ina para makontra nila ang COVID-19, especially nga subong daan ginrekomendar sa ITF nga in voluntary na pagsuksos ng face mask, pero ginbalabagan to sa DOH, especially sa mga estudyante, Action Fred. So tarawon tani ako ano lang yung mening dangtan sang amat-amat na nga pagbalik sa normal sang sitwasyon diri man sa aton. Kadamo naman sa nagabiyahe nga mga pasahero nga salakyan pero nag-intrap subong lagula sa dalan. Ang mga tricycle drivers, e-bike drivers, tricycle drivers nga nagadulong sugat sa mga pasahero diri man sa bahin sa merkado. Open na Burgos Public Market kag Libertad Public Market. Pagkalas 6 karon, Central Market, Action Fred, bukas naman sa aton sini nga mga pumuluyo. Observation report sa din sa Patrol Action Ida Raboso, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 4:40 na. Bugtaw na, may klase pa, may opisina, Biyernes. Abe, luto na pamahaw. Ako niya, kumplito ko ya. Ang akon sa pinsar, subong, bakal ko, damo, sap-sap, subong adlag ko mo. Ining labas kayo bala, baklan mo kamatis, paitan kaglupo. Kampyon ang sabaw ya. Karimis kayo, baklan mo lamayo nga karaho bala, kag pritohon tigi-tigi. Bao, sa pagkanamit, amo nang pamahaw nga ginapulupangita sa nga kun ginhawa, karon nga kagahon bugtaron mahaw ta! Sige na, si Hinida Ordonez una gitsyaw. Kay Jore Monteliano, good morning. May lang nga pag-monitora. Subong man kay Milili Uligo, Tamiayo Astar, kag Doc Batmayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar, kag Alex Muntisa, si Billy Albay, Tamiaw ko na amigo ko Jack Gonzales sa SRA Compound, naga-monitor. Bao si Neil Serialista sa Dalom, monitor kami de. Sige, morning da sa inyo. Kay Romeng Estrabon sa Barangay Talaban, Himamaylan. Kay Andro Juanitis, bao si Andro. Andro! Bao talagsa ka lang text ni ding kagaobra subong. Good morning sa imo. Kay Hel Lucina. Tamiyaw ko bilog nga pamilya Lucina, nagamonitor sa siyudad sang Bago.
Siyang ila gayon dato Castillo Tamyaw ko pakaisa ko sa Himamaylan pamilya gayon dato kag sa Hacienda Mansalayaw la Castellana pamilya Liarte. Gani dumadaog. Ariglado O sige. Ari anay ho. Ang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binanuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Kisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga-complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na? Oo, pero may kuya monitor sa result. Kaya may si mama, kasi si papa, siguro ko, bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pa gidaw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero siguro piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano lang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya Pasudlon ta ang report sang provincial capital ni Aksyon Marlon, Gobernador Lacson ginpamunuan ang blessing sa bagong St. Francis Xavier Cathedral sa Kabangkalan. Balita Kapitolyo. Detalyo po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang blessing sa bagong cathedral sa sunod sa Kabangkalan Negros Occidental. Ginatawag ini nga New St. Francis Xavier Cathedral sa Kabangkalan City. Ang blessing patigayon ni Bishop Louis Galbines kag Bishop Patricio Boson pati na si Bishop Julito Cortez. Gintamongan sang nagkalain-lain nga mga opisyal sa bahin sang Southern Negros. Sa mahinsay sang gobernador yagin siling nga ining selebrasyon ang isaman ka makabig commemoration sang Charles community kag hindi lamang sa ginatawag nga physical building. Si Gov Lacson gin opdan na nanday 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez kag araman si 5th District Congressman Dino Yolo pati na mga board members sa ikanong madistrito sang Negros Occidental. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:50 na. Kay Nonoy Elmer Eliano, good morning. Kay Ters Vergara Sanso. Kay Dante Estado Sokniso o Sumikniro ni daw gatabi daw hindi ko kabasa mayo sa Irorico. Kay Armando Gabang nagapamati, good morning. May lang pagpamati. Kay Ruben Argente de la Luna, good morning man. Monitor kami niya. Lube Kagrube de la Luna. Mabalik ako pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtub lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports, Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa sadto pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhik, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginharay ko sa katulog di ko mag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang maluwagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di
pati amo na grocer. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan sing mahal nga Dios magkadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Action Radio! Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Mulumadlos ang tropical storm mahimo nga mangin tropical storm sa lugar nga Inigo didto sa Luzon kay nagabit-bit siya sang hangin may kabaskugon 75 km/h malapit sa sentro may pagmulumadlos 90 km tagsa ka oras na pangabay lang sa pag-asa hindi anay palawod ang magagmay nga mga mangingisda kay si Inday ang bagyong si Inday mahimo nga maga-iskirda magwa siya sa Philippine Area of Responsibility kon hindi Lunes sa Domingo. Pagwa na siya sa pungsod Pilipinas. Na hindi giman sa tuma nakalit sa aton kay may yutay lang kita nga pagtupa sang ulan. Action Radio Philippine Standard Time las 5:01 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, brown ng dason. Brown ng dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-record ang kinanglanong makapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung kumanati. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Diyan mo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko mga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-open sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko. Ingat na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abri ko Fritz lang agi kaya nga mo to. Muna ka lang. Dako na bulit. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iba naman nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte.
Makadaog. Makadaog. Ano ang hambal mo kay lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, umalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Aber, diri kita. Pamatian ta ang report sa pursa sang aton sini kapulisan, investigasyon sang Police Station 7 sa pagpatay sang commercial sex worker sa Barangay Alihis, Nagapadayon. Upod kita kay Aksyon Eric Bagbanwa. Aksyon Eric! Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office para yun pa ang investigasyon kapag tipong sa ebidensya sa Police Station number 7 ang motilis sa pagpatay sa isa ka commercial sex worker nga nasapuan patay kahapon sang aga sa Purok Progreso, Circumferential Road, Barangay Alihis, Siyudad sa Bacolod. Ang biktima, Action Fred, kung madumduman, ginkilala sa kay Robily Mahinay, 26 anyos, pumuloyo sa Purok Bulinao, Barangay 1, Siyudad sa Bacolod. Nasapuan ang patay nga lawas ni Mahinay nga isa ka commercial sex worker. Kaging kilala mismo sa isinip live-in partner nga lalaki sa ginala ini sa isa ka pilar parlor diri sa may siyudad sa Bacolod. Saro sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, may agi sang nampos ang guya sang biktima kag may agi man sang kuga. Rason ko nga nag-request ini siya sa pamilya nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay ni Mahinay agon mahibalawang kung ano ang ginhalinam sang iya sini kamatayon. Sa kay Bonilla, Action Fred, subject karon sila sa investigasyon amo ang bugaw nga naghatag sa customer sa biktima. Antes pa naman, masapuan nga patay kahapon sang aga. Nagapati si Bonilla, Action Fred, nga kung hindi sa lodging house, sa isa ka pension house ginpatay ang biktima, bangod wala ini sang struggle sa lugar sa dinasapuan ang iya sini nga bangkay. May nga naman tadi isang bugaw, basi posible kilala man isang bugaw kung sino nag-pick up sa mga biktima. So ang bugaw sa mong sir, amo ni ang inyong subject sa investigation karon? Yes, actually. Para ma-establish ta kung sino gid man to nag-pick up sa iya? Correct. Kaya ti imposible, masar nga di makilala sang bugaw gid man to ang nag-pick up sa babae ni nga nasa puwan patay. Sa inyong paglantaw sir, ang pilas to sa ginasilip sir, agi kalampos to? Siguro, kasi lampusan niya ang itsura. Kaya ang dugo dito nag-alin, kag may mga scratches ang iyang aliho. So, maligani pa-request nato ng iyang living partner sa autopsy examination para ma-determine kung anong kabangdanan sa iyang matayon. Sa either kuga ni siya o lampusan kay
daw nagalagom tong iyang aliog. So hambal sa suko kagina, i-autopsy ni siya para muna yung mga tanaw tong iyang aliog kung may mga dugo na makita dito kaga muning kamangdanan sa iyang kamatayon. And posible sir, ang krimen wala dira ginhimo, posible wigit lang na dang babae. Iya saksyoner kung napansin ni bide na niya di sa area kay ti mga dugo jutay lang diri kanabiden. So base sa lugar kung sa din sa gindadagin mo ang krimen, naging karga na sa salakyan naging bilin dira. So posible ang krimen sir natabo either sa pension house o kun lodging house. Correct ako siya. Padayon ni nga itong investigation, yung nabalanta na ang investigador nga in charge ni nga balayon din taga-taga ng persona angot sa kamatayon ng biktima para matagaan natin justisya ang kamatayon ni nagmahibaluan kung sino suspitsado para muli mapailan kaso para matagaan justisya ang kamatayon sa biktima. Police Captain Leonel Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:12. Kapintas man nga pagpatay sa among babae. Puerteho. Ba si Bob Francia. Bob Francia, amo ni doktor ko. Bob, good morning. Kay DC Santoyo Lisaw, good morning man. Sa sitio Dulom. Dulom na brown out pa. Ba, kay Domingo Barniso, good morning man. Kay Pili Ason Sima Lito Tanan Barniso family sa Barangay Kabagnaan La Castellana. Gamonitor ba hulat sa resulta sang luto kay Jubal Trinidad. Nagaupod na sa aton karon nga aga. Morning kuno kay Boselito Baba, Rinald Lacson, Henry Kagjuan Samura, sa Ibi Magaluna siling ni Milili Oligo. Si Jimmy Makawili, good morning. May lang nga pagpamati sila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carolan. Oh, gahulat sa luto. Puerte ba? Siling ni Utay Benedicto, happy wedding anniversary kay Mr. kag Mrs. Nonoy Bakwado sang Dunya Ines Village, Barangay San Jose, Sipalay. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning man. Sige, mayong aga lang. Taga-Gimaras ko no, good morning Balikan ta kamo pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Ngatagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe
isang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay iso gid di mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. May gid ko nagsala. Amanasing ko bubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo. Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:18 na. Standby na. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. 17-4. Una nga bula, resulta 17-4. Second draw, 7-33. Ikadua nga bula, resulta 7-33. Third draw, 28-13. Ikatatlo nga bula, resulta 28-13. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot 63,446,121. Ang jackpot 63,446,121. Ari ang resulta. In any order, 18, 48, 36, 21, 37, 29. Resulta sang 649, 18, 48, 36, 21, 37, kag 29. Sa ilo kita, 642, jackpot 42,150,882. Ang jackpot 42,150,882. Ari ang winning combination in any order, 27, 41, 31, 35, 33, 36. Resulta sang 642, 27, 41, 31, 35, 33, kag 36. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Francine Natalin Bautista, good morning lang. Sa Monteras Morales Mimis Garda Bautista sa Hacienda Louisiana, dira sa Bago City, good morning sa inyo. Kay Manjo Arnijo Ariman siya, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Kay Imbong Jucampo kag Kapbito sang Maaw, good morning. May lang nga pag monitora. Kay Lorna Tabaha Habagat, good morning. Morning from Kabangkalan City.
taga Kabangkalan, good morning. Kay Julpa Caritativo, good morning kuno Tamyaw ya, Bindol Family, Rolando Kulot Caritativo, pari Jojo Makilan, Mari Chichi Pagsugiron, Makilan, Wilboy, Bandokilyo, kag Dindin Monteflor sa Barangay Robles, La Castillana. Kay Mario Olvido Aquisa morning, ngapita, Tamyaw ko Sanday, Mary Jane Cagnili sa Gasinda Lugway gapamati sa programa. Si Hasmin Roldan Rabilio, good morning Mambaw. Si Jinky de Alagdon, morning Jinky. Morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Bilasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, kag tanan nga miyembro sa Action Radio. Kay Lulit de Alagdon, Papaya Jo, kag pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Juliet Kison, good morning man. Kay Caminso Siason Biboso, good morning. At amyaw ya kuno si Duday Mando Elsa Milba, Jumel, kag Madira Store sa Barangay Abuana. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo
numero sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binanuhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyon. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Pasudlon tanang report sa Bacolod City Hall. Pagpasaka sang kaso batok sa kapitan sang Banago, dinakonsiderar kuno ni Councilor Gonzales. Kapitan Mijares, handa mag-atubang. Balita City Hall. Detalyo po kay Aksyon Art. Tayo po na Aksyon Art. Good morning, Action Fred. Ginakonsiderar ni Councilor Vladimir Gonzales ang posibleng pagpasaka sang kaso bato kay Pulong Barangay Ricky Mijares Sr. sang Banago bangod sang alegasyon nga pagtampok sini sa ila propiedad nga wala sang panugot. Suno kay Gonzales, ang kawadon sang ibalo sang kapitan ang hindi rason nga ini ang wala sang salabton sa kasuguan sa piyak nga bahin. Plano man sang konsyal nga magpatigayon sang committee hearing sa palabuton agud isisaon ang pila pa ka mga proyekto nga gin-develop sa amo man nga lugar kon bala ini ang nagsunod man sa nagakaigo nga proseso kag ginobligar man sang natungdan nga barangay sa pagkumply sang kinahanglanon nga mga dokumento. Sa piyak nga bahin, Aksyon na Fred, wala malingkang si Punong Barangay Ricky Mijares Sr. angon sa posible plano ni Councilor Vladimir Gonzales nga magpasakas ang kaso angon sa isyu sang iya propiedad. Sunog kay Mijares wala sang kamaturan ang alegasyon nga siyang nagpatampok sa lote nga ginapagihan sa konsyal bangod ang proyekto kagin patigayon sadto sa lugar ang ginimplementar sa syudad paagi sa City Engineer's Office. Dugang pa ning Mijares ang proyekto kag development pagani sang kompanya ni Gonzales ang nagguba sa pika-pika sa gilid sang baybay rason kun nga ini ang iya ginpablater sa kapulisan. Gintapukuan kung ano? Lote niya. Amo na bla kung isa kay Councilor Vladi mo do palagpat bla. Waay pa ko diya nagkagawad, waay pa ko diya nagkapitan, ang ina nga duta da hindi pa na iya, boulevard na da.
shoreline protection nga ginpatindog sang city engineers na dira ara na daya nga daan. Ina ang shoreline protection, nagreklamo na ang mga divers asosasyon sa Sibukaw nga sa diin kung mag-upload ang balod, mabasa sila. Gin-complain ko na sa city engineers nga kung anong mahimo nila. So ginataga na da nila budget. Ginobra na ang naguba nga shoreline protection. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:31 na. No, masulusing ka lang sabdanay ha. Kay Sinika Mahilong, good morning. Kay Perla Kono Dalida, kag kay Mario Dalida, kag Dodge Dalida. Kay Artandoy, morning, tamyaw ko maninoy ko Tonyo, gapamati tagsa kaaga. Si Renato Tanwan, good morning. Tamyaw ko tanan nga Magwad, Nilio Tanyo. Kag, anon siya? Ginubata, kag Suyod Family sa Sindaw Sipa sa Isabela. Kay Marcel Alon Sabi sa Budugo, good morning. Kadungon Hope sa Budugo, Aileen Artilado, ang ila kag Jomare Dunong ng Duting. Gamonitor ko na sa Sinda Conchita Coscolwela, Barangay Sagang, La Castillana. Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kung kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh
Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion. Yan, lalaki patay matapos maaksidente sa ginamaniho nga motorsiklo sa siyudad sang Talisay. Detalye sini, upod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Patay Action Fred ang isa ka driver sa motorsiklo matapos ining nga maaksidente mga alas 12 ng taknas ng kaagahon kahapon o kontinigtan ng adlaw Setyembre 6 sa area sa Provincial Road na sakop sa Hacienda Busay, Barangay Ifefeño Ilizares sa syudad naman sang Talisay. Ining biktima ang ginkilala kay Erigan Homula Gidukos. Irigan Gidukos, 36 anyos, kag residente naman sa Hacienda Pula, Barangay Ilope sa syudad sang Silaya. Sunod diri kay Police Staff Sergeant Ryan Calalas, ang investigador sang Talisay City PNP, nga ining si Gidukos ang gikan nakatundan padulong nga sidlangan nga bahin sang among lugar sang ini ang nalang-alang bla o kon out of control yan na kontrol iya nga manobela kag ini Action Fred ang nagbunggo o kon nabunggo sa kahoy sang Germelina nga dira sa kiligi lamang sang dalan. Bangod man sa kabaskugon sang impact, nagtabog ining si Gidukos, kumbaga nagbulag sa motorsiklo kag nilampos ini sa sementado nga dalan. And ini sa Action Fred na nakaangko naman sa madalong nga kapilasan sa iya nga lawas. Ining si Gidukos ang giningagaw padala sa Talisay City Health Center para sa pagbulong apang inigin deklarar nga dead on arrival sang attending physician nga si Dr. Joel Tana. Ining bangkay karon ni Gidukos ang namyang dala mismo sa Lourdes Funeral Homes sa may syudad man sang Talisay. Sa tutanan niya magka-aksyon sa mga mahilig na maghigop sa mainit kay kape kung tagahon basta kape, isa lang ang aton ginarik. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na sa Barangay Madalagda, Baira Family. Ginatamyaw kamo ni Sonia, Baira sang Rosal, Takuling. Taga Rosal Takuling da, good morning man. May lang nga pagmonitor, tagsagid, kakaagahon. Bao, advance Merry Christmas kuno sa iya asawa kay Gina Toribio Panes, kag bata yang nga si Ila Jean Panes, dira sa San Isidro, Barangay Cubay, La Carlota City. Kay Doy Arthur da, good morning Bao si Alex Muntisaw, monitor lang ko diha. Sige Alex, good morning lang. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Mabalik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years.
I'm Action Artay Gupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kiting kadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Sod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Laro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepara. Alas 5:45. Mabalik ako pagkatapos ini. Nasa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imong nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Diri kita pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, dangat sa 180,000 pesos ng balor sa halitaan na gintugas ng sunog kahapon naman.
sa Greensville 3, Barangay Villamonte, Ciudad Sang Bacolod. Sa reports ng Bureau of Fire Protection, Bacolod, duha ka panimalay ang natupok ang ginapanag-iyahan. Sanday Christine Libuon kag Virginia Penaro, samtang isa naman ang partially damaged na ginapanag-iyahan ni Nancy Parcon. Wala naman sa fatalities kay nasamaran sa nasambit nga insidente kag sa pihak nga bahin. Padaya naman nga pagpahanumdum ni Chief Inspector Rodel Gaspi sa mga pumuluyo na hanungod naman sa fire prevention. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:51 na basulan pa ang face-to-face classes sa pag-ibwal naman sang COVID-19 siling sang Okta Research. Amo nang ginasiling ko bala. Kakuntani gintunan it maid-id kag wala gin kamol-kamol ang pagpabalik ka sang face-to-face classes. Bao kon magdamo naman ang COVID-19 so hindi na to maintindihan ang malapit wa ka tuig tong antos naton ibalik ta naman sa uno. Bao por Dios por santo maluoy ka. Morning kay Warlito Nisha dira sa Talocono kag Barangay Magbalyo. Good morning lang kuno. May lang nga pagmonitor. Kay Rosel Torbila, good morning. Kay Nining Lisa Pedero, nagamonitor sa Mailom Bago. Wow, dalom kay ni realista Nilne, tami ako no si Tito Walter, mao ga pamati kag Mami Anida ga pamati siya sa balay. Thank you gid sa pagpamati. Aras ladas daloma. Nagapulo pangapi. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga In standard time, las 5:56 na happy birthday lang kuno. Happy birthday lang ika-62 nga kadlawan kay Nanay Elizabeth Bibit de la Piña Imbang sa Ngasinda Antulanga, Isabela. Happy birthday lang na. Kay Toto Alarcon Aranita, good morning sa Hinubaan. Bao si Star Mayo, bag-o ka lang. Happy listening ko na. Liit ko kay busy tomorrow, nagapreparar sa bunyag sang another ihada ko. Dire ang anak sang best buddy, registered nurse dire sa amon facility sa Rochester, Minnesota, USA. Bao, nalit siya kay gapreparar siya, mamaninay naman siya. Sige, good luck sa inyo da. Enjoy lang ka mo da. Kay Chow Israbon, good morning. Kay Islan Pilye, good morning. Tamiyaw ko si Armando Pilye, kag Florita Pilye, sang Basay, La Castiliana. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:57 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!